Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Dagmadamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mag-Spore Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion. Sa Spore Biotics, kadalhay ang pag-ariya. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay,
Nabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing. Luto na. Ang labahan. Nakasampay na. Ang uniform ko. Naplansa na. Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 6:14 na sang aga. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Magandang umaga Pilipinas, good morning world! Welcome na sa Sunday Morning Newscast, Mayo 25, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita babatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makitang kababatian makita worldwide. Pinag-isa ang official Facebook page ng K5 News sa Family Willow 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyong alagad, ini si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka-K5, Aaron Refollo. Sa headlines, ang inadulong sa inyo sang kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa iluhanan naton ang aton siring mga headlines. Una kita sa aton siring top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, mga atleta nga nagapasakop sa Palarong Pambansa 2025, ginaengganyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga namion ang performance agud magtiglawas sa pungsod sa international competitions. Hari naman sa top story of the day, sa iluhan naton ang aton headlines sa Balita Lokal. Balitang Lokal. Sa Balita Lokal, Western Visayas target nga makuha ang kampyonato sa subong 2025 Palarong Pambansa. Graduates ng West Visayas State University Main Campus, rank 5 sa 2025 licensure examination for professional teacher secondary level. Balitang Regional. Sa ato naman headline sa Balitang Regional, masobra 600 ka mga aksidente sa dalanon. Nabalhag sa probinsya sang Capiz ning tuig 2025. Kag para sa aton nga K5 Network News, price freeze sa LPG, kerosene kag mga prime commodities ginapatuman sa probinsya sang Samar. Balitang National. Balitang National. Sa ato naman Balita National, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ginmando ang 24/7 nga operasyon sang Bukas Centers. Pilipinas liwat ka magapasaka sang diplomatic action sakot sa pinakaulihing nga pagpangharas sang China sa West Philippine Sea. Balita International. Sa ato naman balita sa luwasang pungsod, US President Donald Trump nagpanindugan nga igapadayon ang pagpatuman sang 50% nga taripa sa EU. Alin sa Balita International, sa iluhan naton ang aton siring balitang negosyo. Balitang negosyo. Magkatuhay nga hulag sa presyo sang produktong petrolyo lauman sa masunod nga semana. Balitang Sports. Sa ato naman balita sa patagsang sports, 2025 Palarong Pambansa, formal na nga nag-umpisa sa Ilocos Norte. Balitang Entertainment. Mga tiglawas sa Pilipinas nakakuha sang corona sa Miss Aura International kag Miss Orient Tourism Global 2025. Balitang Extra Special. Sa aton Balitang Extra Special, isa ka bangko sa Mexico nagtugas ang kontrobersya matapos nga ginpamilit nga dalon ang 96 anyos nga bedridden sa ila mismo opisina agud nga ma-verify ang iya identity.
Bantayan ang detalye sa sining balitang extra special dari sa Sunday Morning Newscast. Ang ining mga headlines ang ginadulong sa inyo sa Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Amo ang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Sa iluhan na naton ang detalye sang aton siri nga mga balita. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, ginaengganyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga atleta nga nagapasakop sa Palarong Pambansa 2025 nga girahiwat sa Ilocos Norte nga namiyon ang performance agod nga magtiglawas o kon magrepresent sa pungsod sa international competitions kasunod sang SEA Games o kon kaangay na gid lamang sang SEA Games kag Olympics. Sa iya nga pagpamulong-pulong sa pagbukas sang Palarong Pambansa 2025 sa Lawag City, Ilocos Norte, ginpat ni PBBM ang bugos nga suporta o konsuporta sang gobyerno sa mga atleta nga dako nga bugal sang ilatag sa ka mga lokalidad kag sang pungsod Pilipinas. Ginahaylo naman sa presidente ang mga atleta nga magpakita sang kasagad agod matalupangdan nga magtiglawa sa pungsod sa mga international competitions kaangay sa mga kilala na sa karon nga personalidad sa patag sang hinampang. Ginhinambit ni Marcos ang nga mga bantog nga mga atleta bilang ehemplo sanday Manny Pacquiao, Heidelin Diaz, Carlos Yulo, Ira Villegas, Nesty Petesio, EJ Obiana kag Alex Yala. Formal nga ginbuksan kahapon ang Palarong Pambansa 2025 kag magatakop naman ini sa Hunyo 2. Yari ang kabahin sang pamulong-pulong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbukas sang Palarong Pambansa. Sa susunod, kayo na ang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Games at saka sa Olympics. Kaya paghusayan ninyo. Pwede kayo, meron. Malay natin, dito sa mga kasama natin na ito, meron dyan na lilitaw na Manny Pacquiao, na Heidelin Diaz, na Carlos Yulo, na Ira Villegas, na Nesty Petesio, na EJ Obiena o Alex Ayala. Si Heidelin, nandito pa tayo, kasama natin dito ngayon. Tulad nila, ipagpatuloy lang ninyo ang inyong pangarap. Mag-training araw-araw, mag-aral ng mabuti, sumunod kayo sa inyong mga magulang at alagaan ninyo inyong kalusugan. Ang gobyerno ay laging nasa likod ninyo. Tutulungan namin kayong maabot ang inyong mga pangarap. Dahil ang panalo ninyo, panalo na rin namin. Pero higit sa pagkapanalo, mas mahalagang matutunan ninyo ang disiplina, ang halaga ng pagkikipagkaibigan at ang mag-enjoy naman sa inyong favorite sport, manalo man o matalo. Balitang lokal. Halin sa atong top story of the day, yari naman ang detalye sa atong nagapangunang balita lokal. Targets ang Western Visayas delegates nga makuha ang kampyonato sa subong 2025 Palarong Pambansa nga girahiwat sa Ilocos Norte. Sumugod subong adlaw o kon kahapon nga adlaw Mayo 24 kag magatakop naman sa Hunyo 2. Ini ang pahayag ni Department of Education na DepEd Region 6 spokesperson Mr. Hernani Escolar Jr. sang ma-interview sang K5 News FM Iloilo. Sino pa kay Escolar nga ginahatag nila ang tanan nga suporta sa mga atleta agod nga maka-perform ang mga ini isang maayo sa ilatag sa mga sporting events nga ginapasakupan. Dugang pasining 24 kahampang ang ilan na pasakupan sa elementary, secondary kag Paralympics. Nahibaluan nga yara sa ikatatlo nga pwesto ang Western Visayas sa 2024 Palarong Pambansa. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Hernani Escolar. Aim to bag rank number 1 in institutions sa Palarong Pambansa. That's why tanan nga support ko ginatag sa mga athletes agud nga maka-perform din sila at their best sa nagkalain-lain nila sa mga sporting events. So we will be participating in 24 events in elementary and secondary and then 4 in para games. Okay, yes, sir. Thank you.
Kadungan sang pagbubo sang ulan sa Iloilo Province kasunod sa pagumpisa sang rainy season. Nagpahanumdom ang Iloilo Provincial Government sa mga pumuluyo nga maghalong sunod sa lokal nga panguluhan. Kasunod sa na-eksperyensya nga mainit nga panahon, ang pagbubo o kunang pagbubo sang ulan makabig nga katawhay sa tanan. Apang ini ang may tugaman sang hazards o kunang mga pagtilaw nga dapat bantayan. Gani agad niya masiguro nga safe ang pugos ka pamilya, nagkakadapat ka mangin well-informed kag handa sa mga residente o kon handa sa mga insidente kasumong sang pagbaha kag pagkatiphag sang tuta ukon landslide. Sa aton dugang balita lokal, nangin rank 5 sa 2025 licensure examination for professional teachers sa secondary level ang graduate gikan sa West Visayas State University o Wivso Main Campus si Giselle Amur Tabangkura Tagabi nga nakakuha sang 93% nga rating. Ang resulta sang pasinawan ang nagwa sang Biyernes ang hapon Mayo 23. Nahibaloan niya si Tagabi ang isa ka tumandok sa banwasang tubungan nga anay man nga nangin editor-in-chief sang editor-in-chief o kon EIC sang Silak Media sa Wivso College of Education kag naggraduar sa kurso nga Bachelor of Secondary Education major in Social Studies. Nahibaloan nga ang Wivso Lapas o kon Wivso Main Campus ang may 98.45% nga passing rate sa nasambit nga pasinawan sa secondary level. Nakapasar sa licensure examination for teachers elementary level matapos ang ika-11 ka beses nga pagkuha sang pasinawan ang 35 anyos nga si Rosela Cabayao Lavente tumandok sa Banwa sang Kalinog. Ang nasambit nga board passer nakagraduar sang tuig 2013 kag wala nagsurrender sa piyak sang pila ka beses kakapaslawan. Tuma naman ang kalipay kag proud ang iyang pamilya mo man ang mga abyan nga nakakuha o kung nakuha na nila 20 ang handom sila nga mangin lisensado nga manunudlo. Naibaloan niya may kaugalingon na ini nga pamilya kag mga kabataan. Kung madumduman ginpagwa ang resulta sang March 2025 LET or LET sang Biyernes o kon Mayo 23. Sa kaangot nga balita lokal, bilang pagpasalamat sa nangin kadalagaan sang iya bata nga nakapasar sa March 2025 licensure examination for teachers, nagpalibre sa kaya ang isa ka tricycle driver sa Banuasang Miagao. Ini ang natabo sa sulod sang University of the Philippines o UP Visayas Miagao Campus kahapon sang hapon Mayo 24. Base sa tricycle driver, ini ang iya paagi agud mapakita ang pagpasalamat sa UPV community nga nagasakay sa iya tricycle nga nagahatag sang iya palangabuhian agud makasuporta sa pagpaeskwela sang iya bata. Kung madumduman ginpagwa ang resulta sa March 2025 licensure examination for teachers sang Biyernes nga adlaw Mayo 23. Ginpamatbatan nga guilty ang Iloilo sang Iloilo Municipal Trial Court o kon Trial Court in Cities o kon MTCC ang tatlo ka mga individual nga ginpasakan sang kaso sang Land Transportation Office o kon ng LTO Region 6 tungod sa pag-falsify o kon ng pagpeke sang Theoretical Driving Course Certificate sang tuig 2022. Nalakip din duha ka mga anay empleyado sang LTO Accredited Driving Schools. Sunod naman kay LTO 6 Regional Director Attorney Gaudencio Hidospan II, ginabi-abi niyang nasambit ka ruling kag ini ang makabigdako nga tikang sa pagpabilin sang road safety kag public accountability. Magapadayon naman ang pagpatuman sa taratapan sang one strike policy sa diin mandato ang immediate suspension kag posible nga pag-revoke sang accreditation sang driving schools kag personnel nga nagalapas sa polisiya sang LTO. Sa aton dugang balita lokal, nakuha ang masobra 20,000 pesos nga benta sang bugasan matapos ginapahayag nga nangin biktima sang pagpang-hold up
sa may Barangay Poblacion South Oton, Iloilo. Alas 2:45 kahapon sang hapon, Mayo 24. Base sa pagpangusisa sang K5 News FM Iloilo team, may nagsulod sa bugasan sa riin ginapasuni gintayaan sang kutsilyo ang nagabantay kag nakuha ang ginabanta nga 26,000 nga benta. Madasig naman nga nagkapalagyo ang sospek kag gintinguan pangalagson apang wala madakpan. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sa Oton Municipal Police Station agud makilalaan ang sospek. Nasa puwan nga wala na sang kabuhi ang isa ka 54 anyos nga lalaki sa Yabalay sa sitio Kabangkalan, Barangay Uyungan, Miag, Iloilo. Kahapon sa nga gamay 24. Sa kay Police Major Richard Lau, officer in charge sa Miag Municipal Police Station. Unang nga ginpahayag sa mga himata nga base sa paglantaw, posible nagakatulog o kung nagatulog lang ang biktima. Rason nga nadugayan pa antes na report sa mga otoridad sa inisang investigasyon nang inom sang makahulubog ng ilim na ng biktima kagabi. Kaupod ang iyang kautod. Nagpauli ini matapos ang paginaminam kag nakita na lang nga wala na sang kabuhi sang aga. Posible na tumbay ni sang naigo ang iya ulo. Sa diin may nakita niya pila sa iya ulo kag gas-gas sa tiil. Ginalantaw naman sang investigador o kung sang kapolisan ang posibilidad nga may ginabat sa kabaratian ng biktima antes pa manatabo ang insidente. Sa karon ginulat o kung ginaulat pa ang resulta sa investigasyon sang scene of the crime operatives o Soko agad niya matahagan kung ano ang kabangdanan sang kamatayon sang biktima. Sa police report, natapos ginman ang 28 katuig nga pagpangita sa isa ka ginakabing nga most wanted person in municipal level matapos nga nadakpan sa barangay Manaulan, Lambunaw, Iloilo. Ngamo si alias Jerry, isa ka mangunguma kag residente man sang among nga lugar. Sang Sabado, Mayo 23, naaresto si Jerry sa operasyon sang tracker team sang Lambunaw Municipal Police Station nga ginpangunahan ni Police Captain Jose Winston Tibiadog. Ngamo ang nagaserbe bilang officer in charge. Ini ang base sa warrant of arrest sa kaso nga murder nga gin-issue pa sang November 28, 1997 sang presiding judge sang Branch 33 RTC 6 Judicial Region sa may Iloilo City kung sariin wala sang piyansa nga ginrekomendar para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Si Jerry amo ang ginatudlo nga suspect sa pagpanglutha nga natabo sa may barangay Paho, Lambunaw sang tuig 1997 nga nagresulta sa gilayon nga kamatayon sang lalaki nga biktima. Sunod sa impormasyon nga nakuha sang tracker team sang Lambunaw MPS, nagtener sa Mindanao si Jerry sa madugay nga tinuig antes siya liwat nga nasiplatan sa barangay Manaulan rason nga nahimo ang madinalagon nga operasyon. Sa karon, yara na siya sa kustodiya sang Lambunaw MPS para sa nagakaigo nga disposisyon. Ang pagdakop kay Jerry ang kabahin sang direktiba halin sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO sa idalom sang pagpamuno o kon liderato ni Police Colonel Roland V. Bulalakaw, ang officer in charge sang IPPO na nagapabaskog sang kampanya batok sa mga nagapanago nga kriminal agud mahatagan sang hustisya ang mga biktima kag ila nabilin nga pamilya. Natigayon nga madakpan sang Pototan Municipal Police Station ang top 1 most wanted person sa isa kooperasyon nga ginpatigayon kahapon nga adlaw. Last 12:30 sang hapon sa Barangay Masanag-Hamtik, Antique. Ginkilala ang nadakpan si alias John, 25 anyos, isa ka lalaki, may live-in partner kag residente sa Barangay Kawayan, Pototan, Iloilo. Ang operasyon ang ginapangunahan ni Police Captain Jersey A. Besas, officer in charge ng Nasambit Police Station, kaupod ng tracker team. Ini kasunod sa ginpapanaw nga warrant of arrest sa kaso nga murder gikan sa Branch 68 RTC 6 Judicial Region, Dumangas, Iloilo, sang Pebrero 7, 2025. Sa diin wala sang ginrekomendar nga piyansa. Halin sa aton mga balita lokal, sa iluhan naman naton ng aton Balitang Regional. Sa aton Balitang Regional, masobra 600 ka mga aksidente sa dalanon. Nabalhag o kon na-record sa probinsya sang Capiz. Sinigil lamang tuig 2025.
Sa K5 Roldan Villarreal sang K5 News FM Rojas sa Kampiyon nga report. Nagtaas ang numero sa mga nabalhag na vehicular accident sa probinsya sang Capiz subong nga tuig 2025. Sa datos nagikan sa Capiz Police Provincial Office o kon CPPO, 602 na ka mga vehicular accident sa nabalhag humalin Enero 1 tubtob Mayo 20, 2025. Mas mataas sa nasambit nga numero sunod sa CPPO ipaanggid sa kapareng nga panahon sa nagligad nga tuig. Suro kay Police Captain Mary Chris de la Cruz, tagpamaba sang CPPO. Bulan sang Marso ang may pinakamadamo nga nabalhag nga aksidente sa dalanon. Pila sa ginalantaw nga kabangdanan sang opisyal, amo ang kulang sa ihibalo ang pila ka mga motorista sa pagmaneho sang ilatag sa ka mga bikulo. Kagkalakip na ang malain nga kondisyon sang pila ka mga dalanon. Dugang pasini, yara si dalom sa impluensya sa makaulubog kay limnon ang pila sa mga drivers gimbulbado sa aksidente. Ginapanogyanan na lamang sang opisyal ang publiko nga maghalong sa pagmaneho kag sundon ang mga ginapatuman nga lay trapiko agud malikawan ang mga aksidente. Ini si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. Para naman sa ato niya K5 Network News, price freeze sa LPG, kerosene kag mga prime commodities ginapatuman sa probinsya ng Samar. Si K5 Roger Tilana sa K5 News FM Tacloban sa Kampiyon nga report. Pinatupad ng Department of Energy o DOE ang price freeze sa liquefied petroleum gas na nasa tangking tig 11 kilo kasama na ang kerosene sa lalawigan ng Samar matapos magdeklara ng state of emergency ang lalawigan noong nakaraang Mayo 20. Ang pagdeklara ng provincial government ng Samar ng state of emergency ay bilang paghahanda sa magiging problema at epekto habang isinasaayos ang San Juanico Bridge na nag-uugnay sa lalawigan ng Samar at Leyte. Ayon naman sa DOE, tatagal ang price freeze sa LPG at kerosene hanggang sa buwan ng Hunyo sa taong kasalukuyan. Bukod sa LPG at kerosene, sakop din ng price freeze ang ibang pangunahing bilihin at essential goods. Samantala, ilang establisemento naman sa lalawigan ng Samar ang napilitang magsara dahil sa kakulangan ng supply ng kanilang mga paninda sanhi sa ipinatutupad na restriksyon sa San Juanico Bridge. Nagpanic buying na rin sa produktong petrolyo ang lalawigan ng Eastern Samar dahil na rin sa kakulangan ng supply ng nasabing produkto. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ito si K5 Roger Tilana mula sa impilang kampiyon sa mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Network News, sa iluhan naman nato ng aton nagapangunang Balita National. Balitang National. Balitang National. Sa aton Balitang National, ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 24/7 nga operasyon sang bagong urgent care and ambulatory service okon bukas center sa bugos nga Pilipinas. Luyag sang presidente nga makahatag sang serbisyo ang nasambit nga center para sa tanan nga mga emerhensya nga medical kag healthcare. Ginhimo ni PBBM ang pahayag kasunod sang ginhiwat nga inaugurasyon sang Region 1 Medical Center Cancer Institute sa Dagupan City. Ginpamilit sang presidente nga wala sang ginapili nga oras kag panahon ang sakit, kabangdanan nga dapat manginhanda sa tanan nga tion. Sa karon 3 na ka mga bukas centers ang naga-operate sa Ilocos Region. Kalakip sa ginatanyag nga serbisyo sang bukas centers amo ang minor surgeries, adult kag pediatric immunizations, dental services kag iban pa. Base sa data, nagalabot na sa masobra 800,000 ka mga Pinoy ang nahatagan sang serbisyo sang bukas centers ilabi na sa mga malayo kag maligwin nga mga lugar. Ginangkat sang Malacanang si Senador Bato de la Rosa nga magpagwa sang dokumento angot sa aligasyon sa nga ginapilit sa mga investigador sang International Criminal Court o ICC ang mga retirado nga mga pulis agad nga magtestigo batok sila anay Presidente Rodrigo Duterte. Sino kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga mahapos lamang maghimo sang istorya gani kon may nahimaluan si De La Rosa
nga may nagapilit sa mga pulis. Dapat himuan niya ini sa affidavit. May mga ICC o kon affidavit ka may mga ICC investigator sa pungsod nga nagapilit sa ila nga magtestigo. Ginathagman ni Castro nga wala siya maghambal para sa ICC kundi ginalantaw lamang nila ang sitwasyon kung paano ini nahambal ni De La Rosa. Sa dugang balita nasyonal, liwat naman nga magapasaka sa diplomatic action ang Pilipinas batok sa pungsod China angot sa pinakaulihing pagpangharas ang mga barko suni sa West Philippine Sea o kon WPS. Sunod sa National Maritime Council o kon NMC, ang panibagong pagpangharas ang China batok sa mga barko sang Pilipinas ang lubos nang makaalarma. Ang himuon nga tikang sang pungsod ang nagatuyo nga masiguro ang kaluwasan o kon safety kag epektibo nga paghiwat sang maritime operation sa rehiyon. Una na nga ginreport ang panibagong nga pagpangaras ang China Coast Guard kon CCG sa BRP Dato Sanday kag BRP Dato Pagbuaya o kon Pagbuaya sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR. Kadungan ini sang paghiwat sang nasambit nga mga barko sang Pilipinas ang pagpanalawsaw o kon research sa Sandy Clay 2 sa Pag-asa Island. Ginpamilit naman sang National Maritime Council o kon NMC nga ini nga lihok sang CCG ang makabing nga seryoso nga pagpamahog sa soberanya sang Pilipinas kag makabing man nga paglapas o kon violation sa international law. Ginkakibot ni Anay Overseas Workers Welfare Administration o ng OWA Administrator Ernel Ignacio ang pagpasaka sa iya sang kaso bungod sa pagbakal sang ahensya sang 1.4 billion pesos nga balor sang lote. Yan pahayag sini nga sadto sang 2018 samtang siyang Deputy Administrator o kon Deputy Administrator lamang sinagwa ang nasabit nga plano sang pagbakal sang duta. Kaupo niya ang pila ka opisyal sang OWA sa hearing sa Senado tuoy sa nasambit nga isyo. Yan pamilit sila nga wala sang anuman nga irregulalidad ang nasabit nga kontrata bungod ginkonsulta ba nila ini sa Department of Budget and Management o kon ng DBM samtang landbang nga naghiwat sang valuation sang tuta nga pagabakton sa Maynila Aquino International Airport o na iya Terminal 1 kung saan nakakuha sila sang permit sa Civil Aviation Authority of the Philippines o kon CAAP. Halin naman sa Balita National sa Ilocos sa aton sri mga nagapangunang balitang international. Balita International. Sa balita sa luwasang pungsod, nagpaandam si US President Donald Trump nga iya pagapatungan sang 50% nga taripa ang tanan nga mga produkto nagikan sa European Union, samtang 25% naman sa mga Apple products. Ginpahayag ni Trump nga tubtob hindi himo sang US ang mga produkto sang Apple, hindi niya paguntatan ang pagpatong sang taripa. Ginpamilit pa sini nga wala sang padulungan ang isyu nila sang EU. Kabagnanan nga epektibo na sa Hunyo 1 ang pagpatuman sang 50% nga taripa. Nahibaluan nga wala naghisugot sanday Trump kag mga miyembro sang EU o kon European Union kung sariin pinapamilit nila ang 0% ka wala nagasunod sa 10% nga baseline tax sang Estados Unidos. Nagumpisa na ang gobyerno sa Australia nga sa malapnagon nga pagpaninlo matapos nagluntad nga pagbaha nga nagutaw sang 5 kakabuhi ka nagwasak sa masobra 10,000 ka mga pamalay. Suno kay Australian Prime Minister Anthony Albanese, ginpatod sa nga gobyerno nga tanan nga mga apektado nga residente ang makabaton sang nagakaigo nga bulig. Padayon naman ang pagpatigayon sang damage assessment sa New South Wales nga pinaka naapektuhan sa pagbaha. Sa karon medyo nag-ayo na ang sitwasyon sa pila ka mga lugar nga naapektuhan sa pagbaha, ilabi na sa pinakamataw nga lugar. Ginatos naman ka mga residente sini ang nagapabilin sa mga ginpahamtang nga evacuation center. Halin naman sa aton balita international, sa iluhan naman nato ng aton nagapangunang balitang negosyo. Balitang negosyo.
Sa aton balitang negosyo, makalaom ang mga motorista sang magkatuhay nga paghulag sa presyo sa mga produktong petrolyo nga igapatuman sang kumpanya o kon sa mga kumpanya sang langi sa katapusan nga semana sang bulan sang Mayo. Suro kay Department of Energy o kon DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director nga si Rodela Romero nga base sa 4-day trading sa MOPS o kon Mean of Platts Singapore, ang gasolina ang ginalauman nga maganubo sang 15 sentimos o kung magasaka naman sang 30 sentimos sa kada litro. Samtang ang diesel ang mahimo nga wala sang paghulag o kung magadubo sang 40 sentimos kada litro, kag ang kerosene posible magabuhin sang 20 tubtob 40 sentimos sa kada litro. Sa kinaandan, ginanunsyo sang mga kumpanya sang langis ang aktual nga price adjustment kada Lunes nga ginapatuman sa adlaw nga Martes. Kag para naman sa aton siring nga foreign exchange rate update mga ka K5. Sa aton nga foreign exchange rate update, ang US dollar ang may baylong nga 55 pesos and 36 centavos. Ang euro ang may baylong nga 62 pesos and 94 centavos. Ang British pound ang may baylong nga 74 pesos and 86 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong nga 65 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong nga 35 pesos and 95 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong nga 40 pesos and 30 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong nga 43 pesos and 6 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong nga 67 pesos and 42 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong nga 13 pesos and 8 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong nga 38 centavos. Samtang ang Australian dollar naman ang may baylong nga 35 pesos and 95 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylong nga 147 pesos and 24 centavos. Ang Brazilian real ang may baylong nga 9 pesos and 78 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylo naman nga 43 pesos and 6 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong nga 7 pesos and 71 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong nga 15 pesos and 7 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong nga 7 pesos and 6 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong nga 65 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong nga 0.003 centavos o kon 0.003 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylong nga 15 pesos and 37 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong nga 38 centavos. Ang Kazakhstani tenge ang may baylong nga 10 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong nga 180 pesos and 10 centavos. Ang Libyan dinar ang may baylong nga 10 pesos and 13 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong nga 13 pesos and 8 centavos. Ang New Zealand dollar ang may baylong nga 33 pesos and 14 centavos. Ang Omani Rial ang may baylong nga 143 pesos and 84 centavos. Ang Qatari Rial ang may baylong nga 15 pesos and 21 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylo naman nga 14 pesos and 76 centavos. Sa aton nga Singapore dollar ang may baylo nga 43 pesos and 6 centavos. Ang South Korean won ini naman ang may baylo nga 0.04 centavo. Ang Taiwan New Dollar ang may baylo nga 1 peso and 84 centavos. Ang Thai Baht naman ang may baylo nga 1 peso and 70 centavos. Kag ang Trinidadian dollar ang may baylo nga 8 pesos and 13 centavos. Good morning dira kay Ma'am Aisha Ahmad nga nagatutok diri sa aton siri nga Facebook Live. Kay Sir Lowell Hentoleo aton siri nga volunteer reporter. Good morning kay 5 Kim kag K5 Aaron. Shoutout Andres sa Hentoleo Alejandro kag Ramirez family sa may barangay Manyakbak, Haniway, Iloilo. Sir Ruben Brillantes, good morning. Mga ka-K5, hali naman sa aton siri nga balitang negosyo. Sa Ilohan
nato ng aton sri Balitang Sport. Balitang Sports. 2025 palarong pambansa formal na nga nagumpisa sa Ilocos Norte. Si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga report. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Mga kabigay, formal na naging buksan ni Presidente Bongbong Marcos ang 2025 Palarong Pambansa Training Royal by Ferdinand P. Marcos Memorial Stadium sa Luwag City sa Ilocos Norte, mga kabigay. Suno kay Marcos, ginakabig sining nga kampyon ang mga lamharon nga atleta nga Pinoy sa din ginhatag gid sa mga ini ang ila ikasarang sa tion sang training bisan pa nga may kakulangan sa ila nga kagamitan kag kwarta nga inog gasto. Dugang pa sang presidente nga nagalaom ini nga sa ulihi, may posibilidad ang mga atleta nga nagapasakop sa subong sa palarong pambansa nga mangintig lawas ang Pilipinas sa ASEAN Games kag Olympics. Nahibaluan nga masobra sa 15,000 ka mga delegado ang nagpasakop sa 2025 palarong pambansa sa Lawag City, Ilocos Norte. Sa visa at kapangyarihan ng pinagkaroon sa akin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Opisyal ko, ininindig ka na ang pagbubukas ng palarong pambansa para sa 2025. Maraming salamat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Live din sa Lawag City, Ilocos Norte, ni si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko kag Kalinawan sa Iloilo. K5 News FM. Hali naman sa Balitang Sports, sa ilohan naman nato ng aton Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Sa ato naman Balitang Showbiz, nakuha sang duha katiglawas sa representative sang Pilipinas ang korona sa Miss Aura International 2025 kag Miss Orient Tourism Global 2025. Ginkoronahan bilang Miss Aura International 2025 Miss Aura International 2025 sa Antalya, Turkey si Christian Pauline Alere. Samtang si Patricia Nicole Bangug ang ginkoronahan naman bilang Miss Orient Tourism Global 2025 sa Selangor, Malaysia. Nahibalungan nga si Christian kag si Patricia kung si Patricia ang nag-compete sa Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 pageant sa diin ilagin representar ang ilatag sa ka mga lugar nga amo ang Pampanga kag Pangasinan. Hali naman sa aton Balita Entertainment, sa ilohan naman naton ng aton Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Isa ka bangko sa Mexico ang ginakusahan sa pagka-insensitive matapos ginpilit nga dalon sa ilang opisina o kung sa bangko mismo ang 96 anyos o 96 years old nga babae agud niya makumpirmar ang iya identity agud niya ma-release ang iya nga pension nagkuha pa sa ambulansya ang pamilya o ang pamilya sang bedridden nga tigulang agud nga dalon ini sa branch sang BBVA o nga Banco Belboy Vizcaya Argentaria sa Oaxaca, Mexico. Nangin viral ang nasabi nga sitwasyon sa Mexico nga nagtugas ang kakig sa publiko kag ginapakamanawat ang nasambit nga bangko. Naibalawan nga 96 anyos na nga si Fidelia Vasquez Nuño ang hindi na makahunag bangod sa katikulangon kag nagkalain-lain nga balatian. Apang sa piyak sang iya sitwasyon, hindi pag-release ang bangko ng pensyon, magluwas lamang kung magkadto ini mismo sa bangko. Bisan ano pa nga pagpatahang sang anak sini nga lalaki sa sitwasyon sang tigulang, wala gid sinigin pasugtan kag hindi gid pag-release ang iya nga pensyon. Bagay nga sakay sa ambulansya kag karga sa katre gindala sa bangko ang tigulang. Subong man patag sa bangko, kinahanglan ang physical presence ng kliyente agud niya makorek ang problema sa iya biometric registration nga muang rason nga wala niya makuha ang iya pension sa sunod sang 6 ka bulan kabangdanan niya bisan bedridden na kinahanglan gid sini magkadto sa bangko. Teka kay 5 aron ko ni mo abi to tawag na relative abi no.
Mamwersa ka man kaki 5 ron. Naka-off imo mic. Kung sa sitwasyon sa side naton sa K5 Kim, dabali masiling ka nga diskumpiyado, dismayado, kay ti siyempre tigulang na kinalano naman niya ang kwarta ni K5 Kim. Pero sa other side or sa side sa bangko, so we consider the policy. Oh, galing ka siguro kay amo nga kondisyon, maybe sila ang nagkadto sa ospital. Yes. Posible man kay tao man sila, so we can consider man nilang humanitarian or there is humanitarian consideration. Pero ang arab lang ipadalon nila sa bangko ang bedridden. Sige, yun pabitbit pa nila sa bata to ang bedridden sa sulod mismo sang bangko. For me it is considered nga insensitive ka kay 5 aron and very discriminatory. Ano tamad nang ginmaglibot dara matinir na lang gid sa opisina ng ila sini nga personnel. O diri niya sa Pilipinas, kung for example, may mga bedridden or may mga arason nga amo na, adabla ka kay 5 aron, sila mismo ang actual nga nagakadto sa balay, ang nagakadto sa ospital considering the situation or medical condition kay 5 aron. So, amo na. So, basi natamad lang gid sila to ya. Alang gatagumatayon ka na, guyodon kapag kadto sa may bangko kay 5 aron. So, I hope nga hindi man ni ma-experience diri sa aton siri nga mga tagpalamati diri sa may sa Iloilo. Wala man na so far diri sa may Pilipinas. Okay, kung ma-videohan lang ni kag ma-picturean diri sa Pilipinas, ma-viral ka mo. Madamo mamulay sa inyo. Ay imbestigahan ka diri sa aton siri nga gobyerno. By the way, mga ka-K5, mayara sang scheduled nga power interruption announced by the NGCP. Today, May 25, 2025, Domingo nga adlaw. So, ang iyang cost ni mga ka-K5, no? Please be informed nga may rasang scheduled shutdown ng Iloilo SS 100 MVA T33 nga mag-apekto sa more franchise area mga ka-K5. So, ang mga affected areas from 5 a.m. to 5 p.m. amo ni ang maka-experience ang 12 ka oras kung nga sa adlaw nga pag-brown out. Pero it could be mga ka-K5 nga mas earlier, no, mapasiga na dayon sa aton siring more power o kung mabalik na sang NGCP ang aton siring kuryente. Portion diri sang Mega World Feeder 3, 4, and 5 o kung bilog nga barangay sang Suok, Arevalo. Porson diri sang barangay Kalahunan, Mandurriao, sang Dulunan, Arevalo, dungon si Mandurriao mga ka-K5, Guzman, Hesena, Mandurriao, Navais, Mandurriao, Pale, Benedicto, Mandurriao, PHHC Block 17 sa may Mandurriao, PHHC Block 22 sa may NHA Mandurriao, Odra sa may San Isidro Haro, sa may San Jose Arevalo, kag Santa Rosa Mandurriao, Iloilo City. Maka-experience man dira sang 3 hours and 30 minutes nga brownout o power interruption. Dira no sa may bilog nga Mega World Substation, kag bilog nga Mobile Substation and portion sang Molo Feeder 5 from 5 a.m. up until 7 a.m. Kag 3:30 p.m. to 5 p.m. Kon 3 hours and 30 minutes. So as we've mentioned, portion sang Molo Feeder 5 nga ginalakipan diri no sang Santa Filomena Arevalo kag Santo Domingo Arevalo mga ka-K5. So ulo agwanta dira no sang mainit nga tiyempo. Mapulo pa ang tiyempo mga ka-K5. Sir Jesse James Garvelias, ka-K5 aron, ka-K5 Kim, kapita samtang hindi pa init hasta panidaan brownout sa 5 p.m. Gabay pa temprano pa masiga. Hindi lang magabihan kay para kadigamo ta dayon. Adra shout out sa may Batchoyan ni Salfa Garvelias. Isan brownout namit gihapon magigop sang sabaw. Adra sa may Mansaya Lapus. Good morning, good morning. K5 Ron, may matalamyawon ni Cal. Yes, good morning. Dara kay ng Russell sang Frank Samolo kinang Shell no sa laundry hunter sa may Barangay Kataning Ban Molo. Mga listeners naton nga mga
vendors dira kay marketplace mo dira sa may barangay Kataling. Masataran-taran nga nagapamati. Kadamo ng mga gapamati sa tonda, hindi tayo sa isa agad, maya-dayad nga agagid sa inyo. Sa mga listeners na may sa may barangay San Pedro Molo, sa barangay San Juan Molo, na kinanay Immaculate Concepcion, dira sa may Burgos Mabini La Paz, maayong aga sa imo Nanay Immaculate. By the way, good morning, Sir Charles Anthony Galicia, dira sa may barangay Tapacon, Bingawan, Iloilo. Mga ka-K5 girakulabos na kita sang tiyempo. By the way, nakaupod naton rin sa Master Control, ka-K5 Lawrence Espeja Suliman. Magasunod na ang programa, ireklamo mo sa K5 with ka-K5 Aaron Lloyd Balala-Rifoyo. Kami naman ang inyo nakaupod. Ako ang inyo alagad, ini si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka-K5 Aaron Refoyo. Para sa kampyon nga balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Championing Hi-Fi, no? Kaya ginasuportahan ni Dr. Bayo ang mga microflora sang imong nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko dugay mag-ayo, pero sa nagtumago sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Ang bulak. Yes. Sama. Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan painis ang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas, batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 Bio no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas hilabi na sa mga damaged organs no, kag mga pilas sa panit. Economic yung D3 Bio no, pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio perde gid ka. So amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko pa kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Webis la ko makadto kay pamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet.
D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako ang may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamo sa diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado epektibo para mismo. DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM, Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 7:10 na sang aga.
Oras nga doon sa inyong sakaluan sang DTX Coffee Mix. By kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Dugay na nakaba. Oo, kami. Wala pa gyapon. Wala sa mo niya kay team. Bis komunikan kami talay. Suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Dugay na nakaba. Oo, kami. Wala pa gyapon. Wala sa mo niya kay team. Bis komunikan kami talay. Mauyan pa kami tanan ni Captain. Dugay na gini nga. Wala pa na kayong dala na mundi. Doon namin alam mo ang taramnan para ma-slide. Inina ang tion ngay palabot sa kahanginan. Mga reklamo nga dapat pamatian. Mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno. Ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Mayad-ayad niya aga, mga ka-K5. Good morning sa mga pinalangga naton sa 7 ka mga distrito sang syudad. Kag 43 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Sa aton niya keso ka ng K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi WBTC Patrollers, K5 International Fans Club. Sa aton niya listeners kag viewers abroad, mapa jeepney tricycle, e-bike drivers. Sa syempre sa aton niya merkado publiko nagabarigya utano guys damano kag baboy. Kag sa dinman koto malabutan sang aton pagwaragwag. Subong nga adlaw sang Domingo, Mayo 25 na kita sa tuig 25 o kung 2025 sa programa nga ereklamo mo sa K5. Kag sa karon akong inyong alagad sa K5 Aaron Refoyo. Welcome na mga ka-K5, kaya ito naman pagkadiskusyonan makakalatol sa ulo nga reklamo, isyo, mga pasaway sa palibot kag mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Kamusta kamo mga ka-K5? Kamusta ang inyong Domingo nga adlaw? No, sabaw sa pagkadasig-dasig sa nga nga adlaw, no? Huwag lang kitakbalo, dito gay, katapusan naman sang Mayo, no? Katapusan sang Mayo, sa sunod naman, bulan naman sang Hunyo, no? Mabarik klase naman mga kebanan, no? Sa pilag ka mga manugbukas ang klase,
sa mga private schools, sa mga tigparamati nato, no, kung sa iban man nga bunutuan, mga ka-K5. Subong adlaw ti kabalo na kita, no, Domingo subong, dapat ang manami ning himuon, magbanding ko pod sa inyong pamilya, friends, or ano man da, makatag sang tiyempo nga mga muni-muni, mapakaliwa-liwa, makapangalipay, makarelax no? Matapos ang naglabay ang pila ka inadlaw, no? Or pagtrabaho sa mga tigpalamati naton, dapat banding mga mo. Huwag puro trabaho, mag-relax ka din. No? Tingnan mo na ganing na silang nila. You only live once. So dapat lubos-luboson mo na samtang buhi ka pa, no? Kung may free time ka, go, gala to, lagaw to, no? Anong, hindi lang mag-intras ang lain-lain nga bisyo, kitilay na ng istoryaya. Sa mga tigpanapati naton, pero i-share, like, comment sa aton nga live subong, agad nga maka-update man, no? Ang iba naton nga kauturan sa pag-itakol nato, i-discuss nato nga reklamo karon. Madamo kita nga mga entry karon sa reklamo, kagin padala sa aton sa aton nga mga avid listener o ko na mga followers gid naton, mga ka-K5. Good morning kay Sir John Jonski, nagalantaw dara sa may Banwasang Tubungan. Sir John Jonski, kamusta ikaw? Okay, kay Sir Balanza Kalanoy RG. Sir, kamusta ikaw? Kay Dolunan Power, amazing morning. Kay 5 Aron, God bless. Amo ganit, thank you, good. Kay Aisha Ahmad, ma'am, good morning. Kamusta ikaw? Kag sa aton gali nga mga OFW, no, o kuna mga overseas Filipino worker, kabalo kita, no, mga uton naton, may mga listeners makita, may mga supporters makita sa luwas ng pungsod. Mga ma'am kag sir, halong kit kamo, ano, sa pagtrabaho dito sa may luwas ng pungsod. Kay kabalo kita nga ang OFW, isa sa pinakadako ang contribution sa ekonomiya sa Pilipinas, no? Pinaagi sa remittance center ang pagpadala sa kwarta sa ilang imata dito sa Pilipinas. Dako na ang kaltas. Tiyan mo na, no? Timakon mo pila ka Pinoy, no? Libo-libo nga mga Pinoy ang nagatrabaho sa luwas ng pungsod. Kunti lang tawa. Amo na ang ginatawag ng mga modern heroes, mga ka-K5 naton. Hindi lang ang aspeto sa pagkautas sa mga kabuhi, makabig kay isa ka hero, kundi mga kauturan naton, no? Isa sa nagapabaskog sa atong ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Good morning man kay Sir Jesse James Garviles, kay Charles Anthony Galicia, kay Sir Frank Constantinopla, nagalantaw man sa aton. Amalia, blessed morning Sir Aaron Rifoyo. Shout out naman mga brothers, Knight of Columbus, Juan Bautista, Poblacion, Badyagan, Iloilo City. Yes, sa mga brothers and sisters naton sa Knight of Columbus o kon sa Knight sa Templar naton, sa aton yung brother nga si Brad Rodney Nolasco. Kag sa mga listeners naton sa may Pidals Kapihan. Okay, kay Lodi Galilao, good morning sa tanan. Sa Laylay and Romar Eatery, Stoplight Sambag Haro, front of City Hardware sa tanan niya staff ng City Hardware, kag customers sang Laylay and Romar Eatery. I have a fiesta gani, no? Fiesta gani kagabi. Unbelated happy fiesta, no? Sa Barangay Sambag Haro, kay tinag-invitar ganito sa Kagawad Roy Fama nga magpanyapon kung tani, pero tindo masako-sako kita, kag isa pa nagabinundak na ng ulan, so tiyan mo tuwag kita kakadto, no? Belated happy fiesta lang dira, no? Sa Barangay Sambag Haro. Kay Ma'am Bings PSJ, ma'am, kamusta ikaw dira? Good morning sa imo. Good morning ma'am sa aton nga K5 Pasay City, no? Kanay Ma'am Nadalyn Sautong, kay Sir Ed Marley Kinya, kay Von Carla, o kay Von Sapio. Sir, good morning. Welcome good Sir Lodi Galilao, kay Mirna Come. Good morning sir, kay K5 watching from Pasay City. Pa-shout out family Come. I-correct mo lang mama kung napasikon sa laban natin ng pronunciation sa mga pangalan. Chome or Come?
Good morning nanda sa imong nga pamilya, no? Kay sa bugos nga nagalantaw dira sa may syudad sa Ampasi. Oras na ito na 7:21 na sa ngaga. Oras kinadurong kitsinyo sang kaluan sang Extend Food Supplement for Men. Subong, gawatsak naman tatugnaw. Kabalo kita nga magtugnaw may Morning Glory. Kabalo na ito na kinanan pa iisipan-sipan doon gid. Na kon napigado na blang imo nga batuta kaya duway ka na blas ang pwersa kung gana nga maglabi namin kay Mrs. tungod nga ti sa kakapoy pulaw sa gikan tungod sa ibang trabaho ibala sang extend. Ba do masiling ka nga nag 24 anyos na ko ba? Kaya pa apat ba? Ano nga apat man? Balaan mo na kinanlan na kay siyempre basi kung may mga kabataan nagalantaw. Ato niya tinaga-endorse kita sang dapat nga suplemento nga imnon siyang kalalakinhan. Magluwas dira nagkaparaming man sa blood circulation kaya nagapahilaway sa aton nga korason sa posible mga balatian. Wala ni siya side effects nga ang iyang mga sangkap ni human sa natural o kung herbal nga mga ingredients mga ka-K5. Good morning kay Sir Tristan White V. Gulay. Okay, siruan nato nanay kung aton nga syudad sang Iloilo ang sitwasyon bara no. Kamusta untang syudad sang Iloilo kay kabalo ka mo kagabi nagaturot-tariti nagaulan-ulan so check ta subong talagan sa panahon ta or sitwasyon sa palibot no? Kung nagabasa-basa pa bla may baha pa so nangiinano ng plastada naton. Mga kaupo natin sa K5 EJ Cordoba sa situational report. No? Sa karanting ginaplastar pa ni K5 aton nga technical partner, K5 Lawrence Espea Soliman. Good morning sa aton nga mga tigparamati. Ginatamyaw nato na sang may nga gadra ang taga Barangay Kataning Banmolo, Market Day dra Subong, mga tigparamati man naton dra sa may Molo Kapihan kay Sir Butch Florentino. Kay nang Russell, okay ra na si okay. Sa dali lagi no, magatamyon lang kita karon. So, pero sa karon, kuhaon tanay ang situational report ni K5 EJ Cordoba. K5 EJ para sa situational report, standby. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Aaron, good morning. K5 EJ, good morning. Maturutugnaw nga aga subong sa K5 Aaron. Amo ganin, kamusta ang syudad sa Iloilo? Kay titugnaw, kamusta ba libot-libot mo? Nagabasa-basa pa, hindi ang kuning dalan. Kag may nagabaha-baha, blabasi sa paglibot-libot mo da? Kagina K5 Aaron, no? Banda mga alas 5 dito kita sa bahin sa Iloilo Terminal Market. No? Makakita natin dito saan matugnaw pag mabasa-basa ang dalan K5 Aaron. Madamo sa gyapon ang nagapamalakson ng aton mga kauturan kay tungod nga kinahanglan gid nila sa matagal-adlaw kay iban ni K5 Aaron pinagdusyo nila. Di paggawas ng isipan ng mga talagang das may version na kalabay. Yes, K5 Aaron, no? Bago lang kita naglabay sa bahin sang diversion road sa Mandurriao K5 Aaron, no? Kung sa diin may ginapatigayon nga panran ng isa kadako man nga kampanya diri sa Iloilo, no? Ang piyak nga dalan gin siray ni K5 Aaron kag ang piyak nga dalan ginhimo ini nga sulit sa K5 Aaron. So makita naton sa video hindi man gid tama ka traffic ka K5 Aaron, mataway man ang dalanon kay tungod nga Domingo. Gani pag play sang video nakibot ko kay ang lane pa-outbound ni sa K5 EJ sa diversion. Nagibot kita gani nga nag 2 lanes na, no? Pero may fun run gali. K5 EJ may diya ka nga din na mga oras ni matapos ting ining fun run nila ni. So, K5 Aaron, no, sa atong pagpangusisa, no, alas 8 no, tapos naman ni K5 Aaron. Sining alas 8 ang aga. Pero pagkita mo to kompleto man, may mga early warning device abi or may mga cautions man nga nagasaling to nga inay temporary nga mangin 2 lanes or I mean no, mangin ma-inbound kag outbound kag K5 EJ. Kaya di may ginapatagayon karon niya fun run dira sa may area kung to signage sa dami nakita ka dito. Yes,
kompleto man ka kay 5 aron na kag sa pagpanilag naton kay 5 aron manami ni nga panran kay tungod nga medyo adlaw na nila wala gin hiwat ka kay 5 aron no para nga at least bala aware ang aton sini nga mga motorista ka kay 5 aron kay kung kisa nga daan may ara nga motorista naton nga medyo tuyo-tuyo pa or nakainom-inom ti may signage sa gate, hindi pa rin makita. Kung madumduman natin, wala pa rin sa doon nagligad kay Baron nga pandan, may natabo man dira nga disgrasya. Kahit ang amoyad kaya pandan kay Baron, no? Tama, pag idato kaaga, kung kita magpanilag. Yes, amoged kay 5 EJ. Sige, pero ting aton niya kahawaan, kumusta? Nag-galoom pa bla nung plastada kay 5 EJ? Sa subong ka kay 5 aron na medyo magrugalumon kay nagatika-tika naman si Haring Adlaw naton. Pero tani mag-init lang siya ka kay 5 aron no. Tani kada gabi lang siya magaulan para at least ang pagtrabaho nato mula sa adlaw mangin masulhay kag matawhay ka kay 5 aron. Sige. Sige, kay 5 EJ, madabong salamat sa imong situational report. Sige, ang ining situational report no ginadulong itinyo sa kaluwan sa D3 Bayo para sa busipon nila na trangkaso mag D3 Bayo. Pagod sa patrol, si Kaki 5 Ramilo Talik, hindi naman si Kaki 5 AG, Cordoba para sa kampiyon ng balita, Servisyo Publikong Kalingawan, sa Ililo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Good morning kay Sir Lodi Galilao. Good morning to Gabi, Guardians Aklan Brotherhood International Inc. Panay Chapter, Dariag Riders. Kay Sir Frank Constantinopla. Pa-shoutout naman kay Ma'am Annalyn Kayapa Badyangan, Iloilo. Kag mga ka-K5 this time, siluan naton ng mga headlines naton o kung mga reklamo kagin padara sa aton diri. Mga ka-K5, before sina ang ining headlines, kinadalong gid sa inyo sang kalwan sa Mighty C, no? Ang alkaline base nga vitamin C. Sirang gid nagapabaskog sa aton nga immune system kaya nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian. Mabakal siya sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Kagbara sa aton yung mga headlines. Masobra na isa ka tuig nga problema nga barano nga o kon barado nga drainage tubig wala nag-ilig o kung wala nag-ilig sa distrito sang Molo. Dalan sa Barangay San Antonio Molo. Ginareklamo bangod gubao na may naga-on road parking pa. Taklob sang manhole sa Infante Street Molo, gubaon. Motorista nagakahangawa. Ang ato niya mga headlights mga kabyanan, puros gubaon. Tapos tubig naman niya way gailig. Ano patawara? Ano man naman. Nakibot kita gani mga kabyanan, ang reklamo nga nagabot sa aton, puros gubaon. Kung hindi gubaon, ang tubig way nagailig. Ate ano ni, way pahigop sa mga opisyal sa barangay dakay. Liwat-liwat, hindi naman nigar kung nag-ulan, may baha ginaya. Pero ang problema kaga makailinit sang ulo, kung magbaha, nga wala sang ulan. Amo ginanamit pahigop sa mga opisyal sa barangay na. Ay nanoy ni man. Kung may kilala kita ka mga opisyal sa barangay, ginobra nila, ang para sa ilay, ang pagkakagawad, pagka-opisyal sa barangay, bilang pagkakonsihal, maka-session ka na, okay na? Tapos session way, no? Pulit na yun. Day ka na or duty of the day ka na. Kaya mo manana.
At depende, no? In fairness ya sa iban nga mga kagawad nga mga matarong-tarong, no? Nga mga gajutigid. May initiative bala, no? Arap na pangamot gid bala sa mga problema. May kilala mo kita kagawad yung kapanganduwa, kapamala gani ya. Oh, go bugris ba? Gapang sag-apa na. Oh, arap makita kilala nga kagawad nga may skills siya nga mason. O kita ya nga may mga problema sa barangay saya kapang simento. Oh. Sama na karon mantayan naton kay King 5 EJ Cordoba sa natipo ng mga reklamo mga ka-K5. No? Okay, stand by. So kwao na lang naton si si King 5 EJ Cordoba para karon nga masulay, no? Dire-diretso nga aton yung mga pagtalakay karon sa reklamo naging palabot diri sa aton. So unahon tani ining masobra na karon isa ka tuig, no? Nga problema bla sa barado ka drainage ni o tubig wala kuno gilig dito sa mulo. Amo ni pamangkuton ta kay K5 EJ Cordoba. Subong nga pagbidulan ko nanulan na natural na iya may baha. Pero karon ang budlay na iya nga wala ulan nagabaha. Tampuhaw. Amo nang katalaka kisabla, no? Actually ito mga abyan mo man mga kagawad, kilala mo sa mga barangay. Pero tingko kisa may mga problema, bla nga daw ambot ginapabungol-bungulan nila, kung nagapamango-mango sila. No? Pero tiyan mo na. Nantawon ta na yan, no? Kung anong plastada ni sa reklamo nga ginapadala diri sa aton. Shout out. Good morning kay Pidek and Friends. Kag may agada sa mga may agada sa mga pumuluyo sang barangay Yulo Drive, Arevalo. Kag sa ato niya best friend, no, si Kap. Musta ka, Kap? Okay lang? Okay. Good morning kay Kap, ha? Okay. Kaki 5 EJ. Okay, naka-standby na si Kaki 5 EJ Cordoba para sa ibong Kampiyon report. K5 News FM Live Report. Yes, Kaki 5 araw, no, personal na to naging kantuan, no, ang reklamo naging palabot sa ato, no, sang pinaliktan ng adlaw Kaki 5 araw. Tinuig na nga problema Kaki 5 araw, no, sang drainage dira sa Zone 3 barangay sa Nawan Mulo. Abaw Kaki 5 EJ. Amo ning video? Oo. Ay abaw pwede pa lang yun mga kagawad yo. Amo gani Kaki 5 araw, no, ang pagpangusisa naton dito kagina tungod nga natapos kuno ang terms ng isa kagawad dira dati nga nagapangamot gid. Wala na sang may nangamot. Wala sang may nag-continue. Wala sang may nag-continue. Ano nga utok sang mga kagawad? Sinong kagawad ng Gambalaw? Ang napamangkutan naton kagina Kaki 5 baron isa ka na tagbalay gid dira sa tubang gid mismo, no, sang among area kung sa diin ang tubig nga wala nagailig kag ginalumot-lumutan na. Amo gani Kaki 5 isa na katuig subong. Sukat na ni subong or bali sukat na sa katuig. Yes. Sobra na isa katuig. Sobra na isa katuig. So bali, di na nahamtang Kaki 5 EJ. Ano ka suna ni? Zone 3 sa may gym gid Sa gym. Okay. So bali, may tulay lapos da pa bangga biyaning. Okay. Zone 3 San Juan Mulo ni. Okay. So bali damo sa mga tao man sa palibot pag kadto mo na kagina. Yes, ato gito kagina Kaki 5 araw, no, nagpalabot sa aton sang reklamo sa pinaliktan lang adlaw. Akong pili ko no naton Kaki 5 araw na kuhit man bala. Oo. So bali pagkadto mo Kaki 5 EJ, anong prestada magluwas dira nga way nagaidid kang tubig da, no, may nagalinupad madabi nga mga lamok abida. Kay ti sobra na isa ka tuig kun timbot siningon. Ang mga pitik-pitik na nagkakabluhi na da siguro basi ko naglamok na ba siguro iban graduate ng gross elementary? No? Posibilidad gina Kaki 5 araw, no? Kay may lumot na gani, lumot-lumot na. Abi mo, ang ideya lang Kaki 5 araw sa mga tao dito. Ginbutangan lang nila sang bato sa kilid nga makatakang-takang mula. Pero sinanay kagina, sinanay tago na itong kay Nanay Inday Mais. Okay. Ito hindi siya nagabaligya sa Mais. Ang pinalikdala ko nung nagla kung ditista dira. May Yes. bisitas.
may bisita singiya kay Five Aron. Sus, Korea. Nakadanlog ko no kay Five Aron, nakasplit Ay, gid. sus. Ay, baka luoy man. O tapos, anong tabo kinanay to? Pagkadanlog yan? Anong pila siya? Siyempre, nahuyan si nanay sa iyang bisita kay Five Aron. Kag nagreklamo ko nung pagpalanakit sa iyang kuan, kinakabika gid siya kay Five Aron. Uy! Sa kaluoy, titanawan nyo ba o? Kunang tawon sa layo, do may mini sapa, o kung may mini resort, o kung do may inland resort. Ang Sontri Barangay sa naman. Sontri, no? Oo. Sontri Barangay sa naman mo. Nanamian kanina na hambalon niya. Do, pwede mo na mabansagan niya inland resort, ano wabla o? Kung nayo ka, malanta mo do may sapa, may suba na, may sapa pa. Argay. Kasi kay Five Aron nga may ning warning device nga the best. Ano pa rin early warning? Ano pa rin early warning device mo kay gabaha ka din, da? Ano ni? Naglabay ng pag-eleksyon, ari na eh. Gabaha na. At gabaha na tinano ni man. Inuna pa nila ng pagka, ano nila, oh. Pero amo ning kadelikado, get, kaki-5EJ, makon mo, isa na katuig ni, wala nag-iilig. Pero may napamakutan ka na kaki-5EJ nga, may nasiling abing ang mga barangay official, dami plano nga tapuson eh, ano, pabayaan niya yan? Actually, kay Five Aron, may palabot sa Manila ko, no? Pero, do pa lang pabulag-bulag lang siguro eh. Hindi mo nang budlay, pabulag-bulag. Amo na ganing ang siling sa kanta nga upuan ni Glock 9 nga nagbubulag-bulagan ho kayo sa dami ng pera nyo, walang doktor na makakapagpalinaw ng mga mata nyo. Argay. Tapos mamapatayon nga, huwag kang masyadong halata, bato-bato sa langit, ang mata man, huwag magalit. Nan, amo na budlay. Kung bato-batahon ta sila sa mga tinaga-scrutinize ta sila, huwag ka na magalit. Kaya nga, elected public official ka, elected barangay official ikaw, subject for criticism ikaw, no? Para may checks and balances kay K5EJ. No? Tinantabagin man bala, okay na kung dito yung sa porson sa mga sunodlon pabalay mo, hindi ka maapektuhan. Kaya pwede kito kalapos sa piya ka porson, napos ka sa may ikadawa nga gym sa zone to, sa may nalipat kita sa may Bangga Ising, pwede ka man kalabay, pero layo ka na sa paproper sa mulo. Pero kung dari ka sa zone 3, tilapit ka lang ya eh. Kay pagwa mo rin sa may Bangga Bianing, napos ka sa Tibiao, makalapos ka na sa San Antonio, makalapos ka na sa may barangay Habog-Habog, amo na ka accessible dra sa may inang area pa zone 2, no? Pero may mga lamok man da kay 5EJ, nakita kami mga pitik-pitik abi o kung tilapia, may tilapia da. Kita sigon tayo kay Five Aron. Ang piyak nga site nga may lumot-lumot nasa may kudal ginabla sa picture naton kag sa video ginpadala. May pitik-pitik na gidya eh. May pitik-pitik dali. Doon ano gani kasi Five Aron? Bakla na lang sa similya ka tilapia. At yung po magkamon na pwede kung para si kaki-5J do expert ka man sa mga breeding mo no sa isda. Mamuhi mo din tilapia eh. Mamuhi kasi Five Aron. Kaya tilapia da niya, hapos lang na yan, basta kinihaboy mo lang na basta kapisik-sik na yung mabuhi. Mabuhi ni. Tiyan mo na basi kung titanig na pangabay natin sa K5EJ. Ining inambal nato, ining base sa mga gina-expectar sa mga pumuluyo nga ano nanay hindi makayo, pwede mo na buyan lapyan lang day, no? No mo na ginasiling ni nabla. Kay ato ni ginatanakay tani para matulupang dan para do makuhit man da sila bla nga ay nasa paka na gali isang media ni, no? Di aksyonan ni. Ay para man sa pumuluyo naton da kag sa mga bisita syempre nga nagano da. Pero amakon mo kung isa masubra isa nakatuig di. Huwag yapon mahubas ang tubig di. So tani makayo ni mga panawagan naton sa mga opisyal sa barangay dira. Makayo ni masolusyonan ni kay 5EJ ano gid ginasiling. Hindi kuya magpati nga sako sila permi ano ba adlaw sako Inotel na nga mga rason. Damo na lang sila inyo bala no? No sa mga mabatian naton mga kagawad na or kagawad before tawhay man lang no ang pagkakagawad mo nagkisang natikal gid nila.
Katawhay mo lang. Inanghambal sa mga matamad ng mga kagawad. Pero, in fairness man niya, sa mga kagawad, ka mga maayo, nagasiling nga, yes, tawhay gid man. Pero kay initiate kami, anong mga problema, dara, no? Mayari-gari nga, may ara, kita gani nga kilala nga kagawad nga, garingon niya gani nga kwarta, mong nagasto niya. Oh? Portiato ni Kifa BJ. Sampalin. Matakan ni karon ni Kifa BJ. May matampa siya pala mo sino. Ari sa ala. Sampalin mo. Na, tampaon gid ka mo ni tatay. Unta si nanay. Amo na gani. Bataya ta Kifa BJ kay Tisubong. Gapalakpak ginidlong nila. If hindi magpasar ang kongreso no, sang layi nga makapapostpone siya nga barangay NSK election 2025 sa Disyembre. Amo nilapit na lang eleksyon na sa barangay. Pustanay taki 5BJ matapos ni Gulpiada kon antes ni mag-eleksyon. Matapos ni. Sa kaisa ka katuig na, masubay sa naglik katuig, wala matapos ni. Pero bantay ka kay 5BJ, lapit na eleksyon matapos ni. Kung hindi ni matapos, kung madayon ang eleksyon, kung madayon ang eleksyon, timprano madasig ni. Kung hindi madayon ang eleksyon, at ibasi, Const 2028 pa rin matapos ni. Kasi sunod yung mag-presidential election pag hindi mo patawara mga mo. Uya-uya mga kamobi, no? Ay, buin-buinin yung mandaming damos ang guya nyo. Jesus. Pinano man. Sige, kaki 5EJ Ay, dali lang gid, no? Nalipat kita. Sa Amon, ati ako, taga-gaystar kita dira sa may barangay Kataling Banmolo. So, ti para patas. So, ti pa yung problema, mandala sa Amon, kaki 5EJ Ako na lang ni masaysay ni. Kaya do, why na sa pak sa mga sa kapitan dira sang barangay. No? Kaya do, why kitakbalo ng plano yun nagpadlagan para magbalos. Tapos na nagperde nga kapitan o nagpadlagan para nga magsiting pretty lang. Ano mo ni O'Brien man. Dara sa Mayamon sa punta sa may zone 3 barangay Kataling Banmolo kay K5EJ. Kaluluoy lang ning pumuluyo namon, no? Gareklamo ni si Migo Salvador Escalarga. Nga K5EJ. O Diyos ko, way gaulan ng bahato sa ilaya. Isa do kalabot kuno taga tuhod or taga batiis bala. Amo nang ginareklamo niya, no? K5EJ, Sir Lawrence. Ang picture ni lain siya nga ano. Amo na gareklamo siya, no? Digin kantuan naton tubo nakita naton kay 5EJ. Kadto kita to atagiti ang init. Pagkadto naton, wala ulan. Pero grabe ang baha. Sus kaluluoy. So amo ning actually kapila nang ginbalik-balikan nako no, pero ti duway sa gyapon siyang na solusyon dra abi ka K5EJ bisan kani nga magbutang sang obligar kaning mga opisyal sa barangay nga magpabutang abi sang lalapakan ng abi nga hindi ka bala kun makapurma ka bala no kun makagwa forms ka bala ka K5EJ ni magkrabasa imo nga pantalon da duway gani may nakabutang sa patong lapakan so mo ning makaluluoy nga kauturan naton no. Ti wai man niya sang mga opisyal sa barangay nga layo day labalay sa nagabaha, no? Ti parehas man na sino man manamian kung ang portion or ang area sang imo nga balay or sang imo nga barangay nagabaha abi, no? Siyempre kalaway man, siyempre kung ara ka sa poder, ara ka sa pwesto may or isa ka elected barangay official, siyempre kung ang balay nimo nahamtang sa madalom nga portion ka nagabaha, may mga kaingon ka man nga balay, siyempre mangita ka pagi, di ba? Mangita ka ganyan pagi parang hindi ka mapektuhan. So mo na balatsagon sa mga pumuluyo na amo na ang ako makita mo kay 5EJ, may mga gabaha abi pong mga balay da sa opisyal sa barangay, mga malayo manda. No, diba si iban lapit lang or ba si iban bulag o kon gapabulag-bulag. Kay ti ang nasaad abi sa layi naton sa konstitusyon, able to read and write manang makapadlagan si mong qualifications or yung requirements sabi ka kay 5EJ. Able to read and write. But sa lingon,
kung magsulat ka, hindi ka bulag. Pero kung amo ni, may makita kang nagabaha, kita niya man nila siguro gas basic kung nagapabulag-bulag lang sila bla. Amo ning budlay sa ila. Makapadlagan, ano lang ano, ako ng taon naton na tanan may plataforma, may araman maayo, ginatuman, consistent sila, no? Sa pagpatuman sa ilang mga plataforma o kon hinambalan, promisas tawo, okay, may ara sa mga opisyal sa barangay, may ara nagapati kita. Pero hindi tanan, may ara man gid nga wala huya gid. Kado sa yudikakak bala nga mga pamatasan. Ano na nami grabe magtinikal, no? Bisa mga fake nas kapihan sa mulo, grabe nga mga tinikal nila. Oh, damo kita kilala, no? Pero ari, dinila kita na ma-focus ni sa ini, no? Example ni, hindi mo na magsiling ang pumuluyo kung man siya maka-experience nga ti isa na nagkalikatuig. Amo ni ang sitwasyon sa kinagabarangay. Di kita, taga-distrito, makita sa mulo, pero tiway naton, ginatolerate, hindi ko mo nga kilalahay kita, ti okay lang, bayan tani, hindi na pwede, no? Once ka may mga apektado, nga mga pumuluyo naton, bisan nga ti kilalahay pa kita ya, o kung taga-dira man ako sa barangay, hindi na pwede pa iposipusan lang. So ano kasi swerte? Karami, simo ba? Sampalin mo. Ay, ito yung tapaon yung gano'n yan, no, to? Yes, kakipay Baron. Ang plastada, amo niyo, tisubong nga nato subong May 25, no? Bita na untang area, sa pagkalapad, gali, no? Sabi ang kulang tawon da, nubo na siya nga operasyon, galuob sa mo? Galuob sa bala? Kung haling ka di sa may tulay, nagaslope sa mo na, kay hindi level abi mo. Kung magpasulod ka naman, di magliko ka doon sa patok, sa pa-gym ka kay 5EJ, nagaloob man, ambot silingon, kantilado, ang dalan. Kasi kung mag-ulan, o kung malaulan, tuwag takbalo, din gahalin tubig ni, pinapamangkot mo kay 5EJ, kung inihalin ang tubig na Sa kwan kakipay Baron, sa drainage, sa ilig bala sa mga pamalay sa Rabaw. So, tungod nga madirekta tanik kakipay Baron ang tubig sa drainage, ano pag direkta kay ang drainage barado. At amo ning budlay kaki 5 EJ. May amo nang purpose ang drainage. May agya ng tubig, ini mag-stock sa mga barangay, kag ma-flush out na siya. Kaki 5 EJ or maglapos sabi sa suba, o hindi man pwede malaposan niya kaki 5 EJ, no? Pero amo na ang mabudlay, may drainage gani, pero ti anong purpose na way haboy na rin ng iyo di patulay. Nimutang ni drainage tapos barado. So tani kun may man dalaan man talaga kay 5 EJ sa deklaging bla. Di bla? Ti barado gali ginano nila ni. Patindog pa tukod sa drainage tapos i-display na ay sa pagkasungaw utok Amo na gani kay Baron nang ginahambal bala nga pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Abaw, ambal gina sang kilala naton, no? Pero hindi manalos tanan, no? Mga amo na nga mahambalanon nga kung gusto may paraan, pag ayaw dahilan o kung pag ayaw may dahilan, di masiling naton nga mayara gid nga mga madamol guya para lang na sa mga madamol guya. Balaan na gid nila nga mayara man solusyon pero ti gapabuyan-buyan, gapa damo alibay. Puti mayara gid nga masiling mo sa sitwasyon nga ti amo gid alang-alang. Pero ti mayara man nga ti way na gid huya ya. Kay BJ. Kaya mo ning kangawan. Delikado ni sa mga kabataan nga nagalabay dira. Akiti masiling naton nga ti daw crowded na damo or populated na daabi. Kag damo na da mga kabataan kay 5EJ kisa ga lagaw man kita dira mo. Kag budlay ni mga lamok naman na kontra mo na kay 5EJ. Dinggi naman ning problemahan tani. Mas mayo ni gani nga mahukas na, maglimpyo na, kag masiminto kag or limpyuan ni or makadeklag sa drainage
Ako niya mag-ilig di ka K5 EJ. Ako niya tiway na sang may magbuhi ng mga pitik-pitik, mangin lamok. Di mangin lamok, mangin dinggi, gasto naman. Di mas maayo ning prevention is better than cure. Mga ka K5, di ba? Kabalo ka mo tiyang isa ka simple nga baha, damo ang posible nga mga baratian makuha mo, no? Leptospirosis, or manda nga mga skin diseases, or may nagahampang dami ng kabataan, kainom siya nga tubig ni, basi kung mag-diarrhea, or manda nga baratian, abi. Tiyan mo na, dengue, buhay pitik-pitik, manginlamok, o titikalaw ay man, kaki 5EJ, no? Kung malaw ay para sa aton yung utod, ang ilang sitwasyon, malaw ay para sa inyo, no? Ngay titaw man kami, hindi ka mo robot, hindi ka mo AI, no? Itani ni sa pakon kag immediately, no? Masolusyonan, kaki 5EJ Mayo, kagamay man ni, no? May 25 subong, kung dagyawan ni dasig di matapos, butang ta Mayo 30. No? Or Mayo, may 31 sa ano? Miara? Kaki ba BJ? Ara ka ba da? Yes, kaki pa Baro. Abi ko nag-buting-buting na to sa San Juan. Lumamunit ko to ganing ina. Huwag ka man to sa Pontapya. Basi kung huwag ka ni Guramida. Kasi huwag Guramida. Pero tiyan mo na, no? Kung nantamon, pwede, kung bulig-bulig, kung ara sa tigiposo ng pagbulig-bulig, dasig ni makayo. Ngali kung wala malang, kung wala sa pagpalangga sa imong palibot, sa isig katao, umay ni, hindi ni mauman. Bisang butang tamayo 31 o kung 30, matapos ni makadlaw, damo tao da. Pilag na magdagyaw man, magpatawag man, no? Di maglantak, hindi po posible, damo da may mga skills, damo da mason, mga K5, kaya di may mga abyan makita dara nga nag-star da, nga may talent sa pagiging mason or ano sang simento na plano, nag-plastar na mga ka-K5, no? Tiyan mo na balikan naton yung K5 EJ, kagwaan nato, no? Sang komento si Kap or Kapitan da or sino natong da niya barangay ka-K5 EJ. Sige, ka-K5 yes, EJ. K5. Madamo kayong salamat sa pagpamunit sa Kampiyon Report. Sige no, hindi nga balita, no, ginadulong nga inyo sa kaluhan sa D3 Bayo para sa ubosik o nila na trangkaso mag D3 Bayo. Labi na dira sa may 3 barangay sa Nuwan Mulo, mag D3 Bayo gid ka mo da. Kaupo sa patrol si K5 EJ Cordoba. Kaupo sa patrol si K5 Ramilo Palik, ini naman si K5 EJ Cordoba para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kalingawan sa Ililo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Madamo ka salamat sa Kampiyon Report ka K5 EJ Cordoba na batian, no? Tiyan mo ng reklamo, no? Nga baton naton. Gikan dara sa may Zone 3, Barangay San Juan, Molo. Good morning kay Mamita Bodiola. Good morning kay sa barangay Duyan Kabatuan kay K5. Good morning Husto Kagid. Mga barangay official mapisa ng konfirma sang payroll. Bot silingon mga matamad. Patya mo ni. Shout out man din sa mga kagawad mga official sa barangay na naka-loan. Ubos na wala bayad loan. No, kilapit na ng eleksyon. Kung hindi madayon, paslamat sila. Ano na madayon, be? Ay, naano man natin sa bagay. Basi kung tamo, mas na kwarta, bayaran nila. Manatanay kung madayon ng eleksyon, magkalabungkag ng mga opisya sa barangay, kagrahimo sang papet sang mga politiko. Gaugtas kita kay mga batinggilan, be? Hindi man siya mambalan sa mga sa ilang mga pumunuyo parte sa mga problema dira. Yung pumunuyo tagantos tingina bawal na. Tati aton giniya patpaton, aton giniya sitaon at hindi na mayo nga mga paminapata nga pamatasan sa barangay mga ka-K5. Kay Aisha Ahmad, they must remember election of barangay captains is coming or
rather Barangay in Sangguniang Kabataan Elections 2025. Yes, naman na gani, ang sila na yung mga tao or yung mga politicians, they struggle for power. No? Power, arat niya sa aton because we are a democratic country and Republican state, mga ka-K5. Good morning kay Sir Wells Hentoleo. Best regards, thank you, kid. Kay Aisha Ahmad, ang heart mo. Ang maragani, mga rugtasan nabi. Maragani na siling, nga hindi ko mo mga kabataan ng mga rugtasan, mayara, ganyan nga mga bisan may edad na, bisan kung damol na panit, rugtasan kapon. Mga ka-K5. Okay, kay siluhan naman naton, galing gamay na rin siyempo naton, K5 Lawrence, no? Gamay na no, siyempo naton, no? Ti amo na mga ka-K5, tingawaan naton, asa daso naman ng iba naton yung mga reklamo dira, no? Hindi kita katakot gid. Kay di joke pa lang kung lang gid ang aton yung oras. Okay, tungod sa eding na reklamo dira sa may country barangay San Juan Molo. Amo na hibaluan naton, kuha naton siyang panayam no or siyang bahin. Ang mga opisyal sa barangay dira, basta nga barangay San Juan Molo, anong reaksyon nila ni? Angot sa ginareklamo sa pumuluyo, isa na dagli katuig nga mo ng sitwasyon. So kalaway man kung ikaw ang pumuluyo da. Amo na yung sitwasyon da, no? Tapos gapropong ko kag standby ka da or kapalibiliwa ka da manapit sa balay mo. Tapos di man tawag siya na hindi man hungod, mayroon siya nagahuro-huro nga nagalabay sa motor, tamsakan ka da, mga ka-K5 o kung gani, tikon mamuhi na butang ta, sikon may animo ng namok ba, animo do tawo ba, ti makahalit pa na sa imo nga ikayong lawas, mga ka-K5. So dapat pag-inom lang kung muna, kung kinakagat mo sa lamok, kung malikawan yung mga baratian, pag-inom lang mo sa klinika D3 Bio. Mayroon sa isang cup nga virgin coconut oil. Sarang, kag may araman siya ng antiviral, antimicrobial properties. Sarang sa nga patap na sa aton nga, or posible mga infection sa aton nga lawas, mga ka-K5. Kung gusto nyo man nga magdadula, mga nangagan, inyong nga diabetes dira, inyong nga arthritis, rheuma, uric acid, ginagwanta o ginagunto ni K5 Jason Talaron man, na naklamo yung uric acid yan tingnan ka piang-piang kay ibay kaklinika pasubong mo na sa gano so muna imnan nyo sa klinika DTX 500 mga ka-K5 sarang yun nga mapatap na or mapahagan-hagan ang diabetes, liver, kidney problems, uric acid, kagiban pa mga baritian or mga baratian sa aton nga lawas. Good morning kay Sir Wells Hentoleo. Kay Ma'am Nita Bodyola, ganang umaga. Kay 5 hours for you, I'm watching Lapos Norte Youth to the next level. Good morning kay Ma'am Annalie Bahade. Kamusta ikaw? Kay Ma'am Nita Bodyola. Or Bodyola ba si may bangros na gidya? Why to gani bangros, ma'am? Tilapia ganito, why to? Okay, good morning kay James Francis, Sir Aaron. As na nga lain ginatiket sa amon nga work sa Mega World Segment Co-op, mayara from festive to Christ the King, 1750. Mayara nga 15 pesos, wala gazarama. Ano gid bala nga pamasahe from festive to Christ the King? Okay, ang fare hindi pata siguro, sir. Depende siguro kung estudyante or kung regular. Duwa man na no, estudyante or regular or senior citizen. O kung base may error no sa pag ticket. Or tatlo man nakabagay eh. O depende sa imong status, kung estudyante ka, senior citizen, PWD, regular, or basi may error.
sa conductor or nagapanikat mga ka-K5. Sige, message kay Sir James Francis. Kung may mga pamangkot kapag message mo lang, feel free to message us on our Facebook page, K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kaya good assist ka, no? Sa nga mo ni staff, sa mga concern. Sa mga tigparamati natin, ginakulapos na kita sa siyempo. Sa sunod naman yung Domingo, kita magkakita na mga ka-K5. Madamo ka salamat sa pag-upod sa aton nga programa dali sa ireklamo mo sa K5. Halong kamo mag-enjoy, magpakalipay, hindi magproblema, kag dapat ilabaw sa tanan, magpinalanggaanay kita. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan.